Ang katipan o kunang pakigsaad sang Ginoo sa kay Abraham nagadala sang kaluwasan sang tanan nga mga katawan. Gani ginatawag ini everlasting covenant kay ang plano sang Ginoo nga ang iyang pagpalansang sa cross magadala, magabuyok, magatibong sang tanan nga mga katawhan sa kaluwasan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa siningaton programang Pagtuon Subong. Kagako nalipay nga ginbaton sini ang sa atong duwa ka mga guest subong ang invitasyon, ang challenge nga kita mag-review sa atong election. Ang akon unay pakilala sa inyo si Sir Holden Cadiz, ang aton nga maestro o kung isa sa atong mga maestro sa atong academy nga nagadala sang values subjects kag of course ang aton mga Bible subjects. Sir Holden, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa imo, Dok, kag madamo nga salamat sa liwat nga maging kaupod na naman ako kag kabahin sini nga pagtuon subong. Yes, si Sir Holden mga kauturan, taga Bayawan, Negros Occidental, Bayawan City, Negros Oriental, I mean. Apang siya subong arigay puyo diri sa CPAC, gani kabalo na siya maginilonggo sang masinsinan nga pag inilonggo. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo, permi natong ginaimbitar kag permi ninyo ini ginapaabot nga siya ang mangin upod nakon kag karon salamat ngari siya. Si Pastor Francis Doroy, isa sa aton mga professors diri sa School of Theology labinagid sa Biblical Languages, Greek and Hebrew kag ang mga New Testament related subjects. Pastor Doroy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dok, kag ako naman nga dako ang kalipay mga kauturan nga inangin kaupod ninyo sa atong pagtuon subong sa sining nami gid nga topic nga atong pagatunan sa semana. Yes. Mga kauturan matuod na ang atong topic nga magatunan karon, Lesson 4 para sa Abril 17, Tubtob 24, an everlasting covenant. Atong may balaan nga ang ginatawag ini everlasting, walay katapusan nga katipan sa Ginoo. Apang sa hindi pa, ako na anay tamyawon ining aton mga kauturan nga masunson gid gapamati sang aton nga pag-review sang aton nga leksyon. Labi na kada Biyernes sang gabi, alas 9 sang gabi to alas 9:40 nga mabatian sa Radyo Bandera Sweet FM. So salamat sa ang mga officers ng Radyo Bandera, si Sir Ramil o Dr. Ramil Oy, si Sir Iljan Castaño kag si Sir Jen Paul Hineroso. Akon ginatamyaw si Sir Manny and Arlene Digdigan. Yes. Akon man ginatamyaw si Sister Sheila Fernandez dira sa Balasan, Iloilo, si Sir Jonel Apolinario sang Kanto Manyug, Kanduni. Akon man ginatamyaw si Sir Fred and Sister Hasmin Lorieso, si Brother Nonoy and Easter Soberano dira sa may Valladolid Seventh-day Adventist Church, kaupod sa mga kauturan naton nga mga Adventista dira sa Valladolid. Kabay pang ang Dios magapakamayo sa aton. Sa hindi pa si Sir Holden magabasa sa aton nga sadsaran nga teksto, akon pangabayon si Pastor Doroy sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Amay naman nga langit nun, nagapasalamat kami nga ikaw ang Diyos ni Abraham,
kag amon man subong nga Dios. Kag salamat nga ikaw nagapili sa mga katawhan nga ang bisan sino magabaton kay Kristo Jesus nga amon Ginoo mangin anak ni Abraham kag mangin makabaton sa mga saad nga langitnon Ginoo nga imong ginahatag sa imong katawhan. Kabay pa ang among pagtuon subong ikaw gid magaupod sa amon kag buksi ang amon mga panghuna-huna, mga tagipusoon kag pun-a kami sa imo espertohanon nga kamatuoran ng pagpakamaayo sa amon Ginoo. Kag ini tanan magtugian pasalamatan kag ini amon makabuhian ang among mahibaluan subong makat-anan namon subong sa ngalan ug gahom ni Jesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor Doroy, sa matawang nga pangamuyo. Akon pangabayon si Sir Holden sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ini siya makita sa Genesis Kapitulo 17 kag versikulo 7 nga nagasiling, kag ako magatukod sang akon katipan sa tunga nakon kag nimo, kag sa imo mga kaliwatan sa ulihin nimo, sa bug-os nila nga kaliwatan nga katipan nga dayon. Nga maging Dios sa imo, kag sa imo nga kaliwatan sa ulihin nimo. Salamat, Sir Holden. Mga kautoran ng aton leksyon, the everlasting covenant. Gani aton talakayon with Pastor Doroy and Sir Holden, nga ang ginatawag ini everlasting covenant. Kagaton man mahibalaan subong ang ngalan sang Ginoo, what is the name of God? What does it mean? Ano ang kahulugan sa ngalan sang Ginoo? Ang pagkaimportante, the significance of the names of God and even the names of people as well. Mga ngalan sang katawan sa una. And then, nga ang ginislan ang Abram sa Abraham. Amo man na ang aton nga pagasabton subong. And then, why names important? Nga ang ngalan importante. Mga kautoran, ang imong ngalan, akong ngalan si Luisito, nga importante ini para sa akon. And then, the condition and obligation nga na-attach, nakigangot sa sinang katipan nga ginhatag sang Ginoo. So, kabay pa mga kautoran, nga ini aton masaysay sa sulod sang 30 minutos, kag do Pastor Doroy do ginalagas ang aton nga panahon. Sunday nga leksyon, Yahweh and the Abrahamic covenant. Pastor Doroy, ikaw ang akong una nga ipasaysay siniyas, Pastor. Ang pagkikatipan sa Ginoo kay Abraham, bangod nga ang tinutuyo sang Ginoo nga ang iyang plano sa pagluwas ng tao halin sa sala. Kag paagi ni Abraham mapakita niya ang kahibalo sang kung sino ang kinaugali sang Dios kag ang kaluwasan. Ang kaluwasan, yes. Kay sa word nga Yahweh, Pastor, dira man nimo balaan kung sino ang Dios. Oo, yeah. Can you explain further, Sir Holden? Thank you, Gidok. Ang akon lang dalon diri no, Dok, sa akon nga na katunan sa aton nga pagtuon sa sini sa Sunday, kung ano ka importante ang aton nga pangalan. Kay ang pangalan sa aton subong medyo hindi na gid man masyado dako ang significance sa Kaya pangalan kung isang naton. pangalan sa mga bag-o nga mga uling mga tao, pinalagpat lang. Oo, kung kisaaga na ito. Tuod gid man. Kombinasyon sa ngalan sang nanay kag tatay. Dala ang lolo kag lola. Kag panami-nami. Panami-nami, panami batian niya. Okay. Yes, go ahead, Sir Yes. Holden. And I know makarelate gid kita kay sina kay tuod gid ina sa. But we need to understand kay kung aton tan-awon sa pagpadayon naton sa pagtuon sa sini sa aton nga leksyon, makita naton nga may ara sing pagbag-o sang pangalan. Nga ang pangalan gani ni Abram kag wala man na mention sa aton leksyon pero bisan ang iya asawa ginbag-o ang pangalan. Yep. So ang gusto ko lang I guess emphasize Dok nga ang pangalan sa sadto, especially during the biblical times, dako gid ang iya nga kahulugan kag ginatagaan gid nila sang dako nga importansya. Amo lang na danay Dok. Yeah. Kanami sina. Pastor Doroy, sa Genesis 15, versikulo 17, introduce ang Ginoo ang ngalan, and He said unto him, I am. And that is Yahweh. Yes. Yeah. Kag ato na balaan nga ang Yahweh, mentionar sa Old Testament,
6,828 times. Sa aton pa importante gini, Pastor. Okay. Kagang kahulugan sini sa English, damo kahulugan, ginatawag nga self-existence one, existing one, the eternal one, okay, the self-sufficient one, okay, the one that lives in eternity. Yes, Pastor, ano gini ka-importante and why Abraham daw namati gid siya sa pag-introduce ang Ginoo nga I am Yahweh. Yes. Ano ka-importante, Pastor, ang word nga Yahweh? Because ang pangalan sa Yahweh Doc is and I believe when you go to the Bible, this is not the first because the first occurrence is in Genesis 3. So dito na ang tetragrammaton. Yeah. Kita. Pero atong hibaluan ang pangalan mismo sa Ginoo nga Yahweh, imong mang na-mentionar Doc, but silingon ni siya sa Almighty o Almighty power kag iyang pagka-faithful, pagka-matutom sa Ginoo. Oo. So ining amo na siya ka-importante kag so sa nasiling ko gikan halin pa sa mga patriarchs nga ang Ginoo nagapahatag sa iyang ngalan. So ang Yahweh gud in the context of Abraham is really a personal name. Okay, a personal name sa Ginoo. Yeah. Matuod na mga kauturan nga importante pero bala nga may magpanawag sa imo, way ka kakita kung sino nagtawag sa imo. Pero maghambal siya nga, si Presidente Duterte ni, mahatagid ka attention. And that's what happened to Abraham. Yes, another question, Pastor Doroy. Dapat gid bala nato nakikidamo sa bunsang mga tao nga nagahambal nga kung hindi mo gid i-mentionar ang ngalan nga Yahweh, makasala ka. Okay, kag hindi ka maluwas, is that correct? I might be too much nga hindi maluwas pero at least ang punto dira nga hindi proper nga hindi manami nga hindi mo pag-i-mentionar ang ngalan nga Yahweh. So there are many ways to answer that, Doc. Yes. Pero sa nasiling nato nga ang tetragrammaton is mentioned or occurred, makita tagid 6,828 times throughout the Old Testament. Pero there is no one single direct command from God Himself, from Yahweh Himself, na this is the only name. Okay. In fact, in the Bible, that's not only His own name. When we go to 17, ang Ginoo nahimo na siyang El Shaddai. El Shaddai. In Genesis 1, we have, in fact, Elohim. Elohim. Oh, Yeah. and then in chapter 3 we have the tetragrammaton, Yahweh or Yeah, Adonai. why it's double yet. Yeah. So Yahweh Shammah, Yahweh Roeh. So ang ato dira is this is a theological position. Nga unfortunately wala siya isa ka direct command sa Ginoo. Kay kung tinuod na siya, Doc, then si Abraham makasala. Nakasala si Abraham kay gidugangan man nila. Nahimo naman siyang compound kanang Yahweh Shammah, dubli na siya. Duwa na ka nga. Oo, combine. gi-combine na siya, gi-modify na nimo. Gi-modify. And then kung moadto ta sa New Testament, sobra pa gid. Kay si Jesus wa gyud katudloan na. So ang unang makasala si Jesus kag ang mga apostles. Kay So, never in Jesus mouth nga naghambal siya nga ang nga ngalan sa Dios Yahweh gid ha mo gini sa ato ng balon amo ning ato ni simba kay Yes. makasala kamo hindi kamo maluwas. In fact, sa namat nagsinggit ang Ginoo sa cross, wala siya gagamit sa Hebrew. He used the Aramaic. Daramay. Oh, Eli lama sabachthani because ang Hebrew is Eli lama asabtani. So ang gigamit ni Jesus is ang Aramaic. Oh, in fact kanang the word Abba, that's not Hebrew. That's Aramaic because ang Hebrew lama sa baktani. kang Abba is father. Father. Oh, But because actually in Hebrew is in the Greek. Av in in the Hebrew. Hebrew. Yeah. So meaning si Jesus ang unang makasala pero di na po na pwede Yeah, makautora. So kita ang makasala. So in other words, Pastor, when we overemphasize nga ang ngalan nga Yahweh, amo lang gid ang makaluwas sa aton. wala Amo lang gid aton gamiton. Base na hindi naton husto nga paggamit. Wala man ko gakondinar sa mga tao nga amo ginang ilay nga pagtudlo nga ang dapat naton nga ihambal Yahweh gid kag amo lang gini ang makaluwas sa aton. Yes. Kay even si Jesus wala gid gani nag-emphasize. Wala na record sa bag-ong nga katipan nga ang ngalan nga Yahweh ginatibong gini Jesus. Ang importante lang nga as long nga ginirespeto naton ang atong relasyon. Ang relasyon naton sa Ginoo. Yes, Silhoden. Ano naman niya ang El Shaddai? Okay. So mag-jump kita kadto kada sa Monday. Yeah, Doc, no? Monday election. Okay.
So, ini siya, interesting, gid ini katama, do. Kay, kung tanawon ta, tuntulukon, sang una nga pagpatig katipan, I guess, mo na Yeah. siyang pagtawag, ana. The first time nga nag-form og covenant og promise ang Ginoo sa kay Abraham or kay Abram pa ato nga panahon, he made himself known, gipailan niyang kaugalingon as the Tetragrammaton, as Yahweh. Pero pag abot din sa Genesis 17, 17. verse 1, siya nagpailan na sa iyang pangalan, isip El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Now, just a short explanation og maghisgot tag El Shaddai, basically, El comes from the word, it's kind of a shortened version of Elohim, which what mao na tong makitan ko na sa Genesis. 'Di ba? It means God. Basically, it means God. So, when you say El Shaddai, more or less, more direct definition would be the Almighty God. Okay? Or the Almighty God based sa aton mampud nga leksyon. Now, basically, kung ato ni siyang sundan, atong pasundan ni nganong gigamitan gyud sa Ginoo og ngalan nga El Shaddai, we need to consider unsa nay natabo atong panahona. We need to consider nga aning panahona sa sininga tion, nagpinisaya naman ko. Sa sininga tion si Abraham 99 na. Kag ang iyang nga asawa pila naman mga 89 na ang iyang nga asawa. 10 Kag years gap. ang saad sang Dios nga pipila na to katuig, ang promesa sang Dios wala pa gyapon. Yeah. Wala pa nag-abot. Kag ang promesa himuon sabi nga dako gid nga pungsod nga nasod kag madamo sa mga kabataan. Yeah. Kag amo siguro nga according to our lesson probably nagpailagid ang Dios, nagpakilala gid ang Dios as a God who is powerful and able to deliver sa iyang nga promise sa kay Abraham. Kanami mga kauturan, amo na yung isa namian ko sa kay Sir Holden. Labi na gid kay Pastor Duroy. Kay Pastor Duroy, aton nga teacher naton nunudlo naton siya sa subject nga Hebrew kag Greek mga kauturan. Okay, ang isa pastor nga ako nang deprahandri. When God introduced himself as El Shaddai. 99 na si Abraham. Okay, 10 years gap nila ni Sarah. Hindi na pwede mga anak. Past menopausal stage na. Sobra pa, Dok. Sobra pa. Sobra pa. But, ang punto ni sang Ginoo nga, El Shaddai, I can do it. Yeah. I am powerful. I am gamahanan ko. So, don't worry, Abraham. Ang hindi mahimo, I can do it. That's what I understand about the idea of El Shaddai. Okay. Para itong ginambal ni Sir Holden nga, mahimo ko na siya. I will fulfill my promise because I am powerful. Yes, Pastor. So I just want to correct to add on that, Doc, and then I have to correct myself. Yeah. Okay. So if we have to think it theologically, mahimo gid sa Ginoo because in the first place sang gihimo niya si Adan So, halin man sa sa yabo. yabo. So pwede gid mahimo sa Mahimo gid Ginoo. siya, mahimo. And then I have to correct theologically, Doc, nga ang actually the word Yahweh means self-existent. Yeah, self-existent. Kay halin mo gud siya sa verb siling sa mga scholars nga haya, which means to be. To be. Nga self-existent kag faithful gid siya. No. Oh, pero pag abot dito sa 17, pag abot sa 17 ang gigamit na sa Ginoo El El Shaddai Shaddai, na. no. Nga subot silingon Almighty, mahimo niya ang gusto. Mahimo niya mo gusto. Wala Imposible sa Ginoo. And that's nice mga kautor. Grabe, Okay. Ari na kita sa from Abraham to Abraham sa Tuesday ng election. Yes, Pastor, ikaw akong una ako. Nga ang ginisilan sa Ginoo yan. Ang ngalan importante sa aton subong, Pastor. No? Kay nami ginang tawgon ka sa bisan personally, Pastor, kanang tawgon ko nga Sir Duroy, o nami man siya kay tuod man, pero ang Sir Francis daw mas nami. Oh. So kung ano siya kanami sa aton, sobra pa gid sang una. Kay dako gid ang mga Semites kining ang mga tao bala dito sa Middle East. Grabe gid ilang kay ang pangalan na mo, amon na siya karakteristik na sa tawo nga magdala sina nga pangalan, kag pwede man na siya nga gihatag na nga pangalan bangod sa emotion bala ano ang hunahuna sang ginikanan o kung ano ang circumstance nga natabo dira. So amo na sa ila in other words may meaning
pareha bala subong pastor sa mga kanta sang sinauna pa nga time may mga meaning pero subong nga mga bagong wala generation na. murag basta makakanta Basta no? kanta lang. Hindi ako kaisa bala. May tono lang. Oh, may tuno niya. Kung isa wala pagid tuno. ang sa unay nga kanta, ang Matud Nila na sa Cebuano, that's very nice song. Okay, oh. Yeah, oo. And then, ang mga Ilonggo nga song, Something like nga, mga love song ba lang, it has really meaning. Subong niya daw, kahapaw na lang gid sang meaning sang kanta. Oo. Okay. Pastor Duroy, hindi ko na ikaw buyan. Okay. Ang saad sang Ginoo. Kaya ang Abram means, ano ganitong meaning sa Father is exalted. Father is exalted. Oh, daw hindi na namian ng Ginoo sina nga imo lang pinipasak. Ano, ginislan nga Abraham kay ang meaning naman you will be the father of multitude. Nga ang pastor, nga ang father of multitude. Ano gid ang kadamaan karon niya mga bagong uling tubo so mga mag-asawhay isa lang gani ang anak ko Mga professional mga professional pa may damo pa kwarta sa una ya wala kwarta pero damo bata. Ano ang significance da pastor when God told Abraham I will make you a generation generation of people, I will make you a big nation, a name that is above names. Yes. As far as we know, mga kauturan, sa nahibaloan lang naton, nga ang mga tao sa una, sa panahon ni Abraham, they were the ancient people. Because matrace na mga kauturan sa panahon ni Abraham about 3,500 years ago. No? Halin sa ato nga time. Ang punto dira is ang mga ancients ang una mga kauturan, may duha sila kadagko gid nga handom. Handom sa kinabuhi. Matandi man na subong kita gani may mga ara man. May mga nami nga balay, Yeah. nami nga salakyan. Nami salakyan. Ang mga pamatanon nami nga cellphone. Pero sa ilan noon lain ang ilang context, wala sila sina. So lain way sila kinahanglan sina. Ang ila man ang mga ancient people, ang mga ancient peoples, ang mga duhagid number one is ang ginatawag nila nga numerous posterity. Nga kadamo para di bala mapatay pastor ang mautod Makaliwatan. ang imo nga kaliwatan. Magpadayon gid siya. Kag ang number two ang national greatness. Nga sila gid ang magahom. Kilala gid sila. So in a way ina siya ginfulfill sang Ginoo kay Abraham kag more than that ginhimo na sa Ginoo nga turo Abraham ang mga katawhan sa kalibutan makabaton sang kalawasan kung magdawat sila sa Ginoo. That's why wala nagbalibad si Abraham. Wala. Kay isa man na tawhanon si Abraham, pastor. Gusto man siya, may hando man siya. So when God said, Abraham, I will make you a father of nations. Correct. Okay. Daw na kwan si Abraham. Kaya isa na ang ilang mga handom nga many children, more fame, more wealth. Yes. Oh, sa aton pa kabantugan kung damo ka kabataan sa una bantug ka kag gamahanan ka kag kwartahan ka. It's children means wealth. Oh. That's why si Abraham nagbaton. Pero sa wala pa siya nagbaton sina, nakita na siya sang Ginoo nga matinumanon gid siya. Yeah. Gindugangan na lang sang Ginoo ang iyang saad kay Abraham para magamit niya sa Abraham for an everlasting covenant. Sir Holden, anong imo nga punto ma-share? Actually, ganahan dyo ko Doc. Nanamian gid ko sang sininga part, especially tong sa may ginistoryahan kita kina before nagsugod kita nga about sa inang last part sa blessing sang Ginoo sa kay Abraham nga I will make you a father of nations. Nga kung aton tulukon Doc, mga kauturan, kung aton ina sa tulukon, ang fulfillment sana tanawon ta ina sa New Testament nga makita ta dito nga ang tanan nga yara sa kay Kristo kita mga anong seed gani we are the seed of Abraham and heirs according to the promise. Mga kaliwatan. O mga kaliwatan ni Abraham. Kag kung aton tulokon, ini gali siya nga promise, hindi lang gali ni nga to make Abraham great, to make him a blessing of the nations. Pero makita man naton nga for, I don't know kung nabalaan ni Abraham o kung wala, but the fulfillment, it also nagadala siya sang promesa, the promise of the Messiah. Because only
through the Messiah, when we receive Jesus Christ, can they be called or can we be called nga matawag kita nga mga binhi kag mga seeds ni Abraham and then heirs sa promise ang Ginoo. Kanami mga kauturan. Isa pagid before we'll go to Wednesday. Aton dumduman mga kauturan nga si Abraham wala anak. Ginliwat ang iyang ngalan. Oo. Kay emphasize ang Ginoo nga Abraham mangin tatay ka sang damo nga mga anak. Kag mangin tatay ka sang damo nga mga nasyon. So that's made Abraham. Yes, Lord, thank you. In fact, nakakadlaw pa ganun sa And Dok. Doc, what's even amazing is that si Abraham nahibaloan ta nga nakasala sila no. Even it was legal in their time. In their time. Oh, it was legal but ato nahibaloan nga ang ideal bala. Pero ang Ginoo nag-overrule. For example, si Ishmael nahimong patriarch sa 12 sons, no? So amo na siya and then didto man kay Jacob for example through Isaac na may 12 patriarchs man. So amo ni ang natuman gid ang mga nations bala, multitude of nations. Karon amo na ng Arab nations, kag ang mga Christians, yes. So gi-overrule gihapon sa Ginoo Dok. Amen. Grabe gid ang Ginoo. Yeah. Okay. Covenant stages. Yes, Pastor. So ang covenant may stages na siya atong nahibaloan diri nga siling sa atong lesson nga may tatlo gid no nga ang Ginoo nagapakita siya kay Abraham nga makita ta ina sa 12 1 2 3 dayon dason sa 15 ka chapter 15 kag chapter 17. Yes. So amo na makita nato diri Dok ang pag-approach bala ang initiative sa covenant, ang covenant halin gid sa Ginoo. Yeah. So ang si Abraham magbaton lang siya. Magbaton Kag lang magtuo lang siya. Yeah. Oo. Mo lang gid na ang himuon niya. Yeah. Kag ang saad sa Ginoo ginhatag. Ginhatag. Kay nagpati si Abraham, ginhatag din sa Ginoo iyang saad. Yeah. Mga kauturan, way nagid kita panahon pero ang atong leksyon sa Wednesday nang mensionar sang tatlo kay si Abraham nangita sang prueba. Correct. Ano gid Ginoo ang prueba mo? Ano gid ang imo abi? Ano gid ang amon mahibalaan nga ina ang mga saad nimo. So nag-offer sila sang tatlo ka mga sapat. Okay? Ang ano ni ang heifer sa bayi nga baka, nga baka. Yes, and then ang ram kag ang goat. Na kag ang dove kag ang pigeon. Hindi na namon masaysay mga kauturan tungod wala kita panahon but this proves nga ang Ginoo nga nagpakita gid nga ang iyang ginhambal kay Abraham iya gid nga tumanon. Dok, quickly Dok para ma-idea ang mga kauturan. Sa panahon ni Abraham mo nang nagpirma ka. Oo. Mo na siya ang gapirma kay ang Ginoo to nag-agi sa tunga. Tunga. Nagsasulo kag si I think Abraham also passed through meaning nga mo-obey siya. Sa aton subong kuha kag papel niya may dokumento pirmahan mo. So that was the signing the ancient of times. Yeah. Lain man ilang panahon Dok. Yeah. Lain ang ilang. So ang ilang ancient time nila kay kuisan nakabasa ako. Salamat. This is my first time to understand. I'm sorry. But this is my first time. Nga amo gali na ang signing of contract. May witness, may sealing kon sa kwan pa sa kay panahon pa ni Magellan blood compact. In fact Dok katong gitunga nga baka nga bayi kag ang kandi nga bayi nagrepresento in the Hittite covenant sa ancient nga kung dito nimo himuon ang covenant mo to'y matabo sa imo. Daw gitunga destroyed ka patay. Yes, Sir Holden. Ano pang imo tugda Sir Holden? Actually, Dok, bangod kay ang aton nga time, hindi na gid magtugot. May i-emphasize lagid ako, Dok, ma-skip na ko diri sa last part. Isa ini ka nanamian ko gini sa lesson about ini siya sa circumcision. Bangod kay kun aton tan-awon ning san ligad nga si Mana ang gin-istoryahan ta ang promise bala sa kay Noah. ang covenant sa kay Noah. Diri naman sa covenant naman sa kay Moses, sa kay Abraham. May ara siya sign, di ba sa kay Noah may sign ang rainbow, nga hindi na gid magliwat, magsulit nga ang kung samot pa lunop, ang anaw. Okay, wala na gid sang magliwat. Diri man kung tan-awon ta ang sakay Abraham man ang circumcision ang kung sa aton gid sa common nga sinultian ang tuli, paltak, ang circumcision ang sign. Ang akon lagid na namian sini nga part nga
it's only through this lesson nga na-learn nakon nga ang circumcision gali, it is also a symbol or an illustration kung papaano nga kita man pagatinloan ni Kristo, nga i-restore kita. Nga parehas bala nga sa pag-circumcise, kwaon ang foreskin, amuman nga parehas man sa pagtinlo ni Kristo sa aton, hublason niya ang aton kahigkuan, kag ang aton mga sala. Anhimuon niya ta nga bear, nga bag-o, kag hinlo. Yung modern science naga-attest, naga-support nga ang circumcision is hygienic, ano siya, healthy way of practice. Yes, Pastor Duroy. Ang nakanami lang sa, when we go to the circumcision, ang Noah's covenant, the sign of the covenant is outside of dito sa makita natin sa kawaan. Pero ang covenant with Abrahamic covenant, personal. Meaning it's more of a relationship. Ni relationship. Relationship. Kag nami siya mo ang iyang theological perti ka nami. Yeah. Perti ka nami nag-represent siya murag symbol siya sa baptisan. Yeah. Sa circumcision lahat and etc. etc. Yeah, madamo pa ginaton natunan sunod semana. We'll continue the Abrahamic covenant. Ang kanami lang, thank you gina Pastor. Ang kanami lang sa gina-explicar ni Pastor Duroy, nga it's more of relationship. Da pari bala sa mag-asawa magnubihanay. Nag-obey ka, nagtuman ka, it is because you are not forced, Yeah. but because you love. Oh, nami, ginapalangga may mo nobya, palangga ka man sang imong nobyo, and that's it. So, nagahimo ka mo sang mga butang, okay? Nga hindi mabugat because there is a relationship. And it is all okay, supported by love. Wala na kita panahon. Sir Holden, last word mo. I guess ang last word na kondok is about sa kanami sang saad sang Dios sa kay Abraham. Yeah. Nga hindi lang to, amo lang ginangakon nga take away, nga hindi lang to para sa ila lang sang una. Dala gali kita didto kag amo nang aton gina-enjoy man Yeah. subong paagi kay Kristo. That's why it is called everlasting covenant. Yes, Pastor. Ang the Abrahamic covenant is always viewed in the New Testament mga kautoran pagkatto nato sa Romans and sa sulatan ni Paul, Galatians as always a covenant of grace. Nga it is God who gave gipatihan lang ni Abraham kag bangon nga ginbato ni Abraham, he must be faithful to the covenant by the grace of God. So, amo man karon makauturan nga kaangay ni Abraham nga atong tatay sa pagtuo, ang atong great father of the human father, progenitor, ancestor of faith, dapat man kita mangin faithful sa Ginoo paagi sa iyang buhay. Yes, kanami. And another point, mga kauturan, ang ako niyang punto is this. Ginatawag sa everlasting covenant. It is because ina nga covenant, ina nga pagkigsaan, pagkikatipan sa Ginoo kay Abraham, it continues not only in the time of Jesus, even until today, and even in the future. It will culminate dito na sa bagong langit kag bagong duta. Ang Dios magkapakamayo sa ato. Amen. Aton ko aton mga ulo maluluyon kalangit na nga may salamat gid sa matahom nga leksyon nga mo natunan sa sinigid nga tiyon. Salamat sa imong gugma, sa imong grasya, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen.